Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Department of Health nagkumpirma nga may duha ka mga persona nga nalatnan sang Delta variant ng COVID-19 sa Bacolod. Mga market vendors una nga nakaambit sa mobile vaccination. May the best man win. Sabat ni Senator Zubiri kung sino ang iyang suportahan sa kandidato sa pagka-mayor sa Bacolod. Satellite registration sa Comelec ginsuspend matapos maglain ng pamatsag sang isa ka empleyado. Kag sa tripping ni Rumeng, bungyod, bukid, rice terraces, swimming pool, suba kag busay sa isa ka cafe. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, gin-cancel sa Bacolod Comelec ang nakaschedule subong nga adlaw nga satellite registration pati na nakaschedule buwas nga adlaw Sabado. Suno kay Bacolod Elections Officer Attorney Catherina Tino Canya, ang pag-cancel sa satellite registration may angot sa pagsunod sa protocol. Karon nga may isa ka empleyado ang Bacolod Comelec nga naglain ang pamatsyag kag igaswab subong nga adlaw. Naka-report pa sang Lunes ang natungdan nga empleyado kag nag-absent ini sang Martes bangod sang iya ginabatsyag. Suno kay Trino Canya, ang tanan nga empleyado ang maga-isolate anay tubtub nga magwa kag mapatod ang resulta sang swab test. Ilakip ang nagamasakit nga empleyado, 16 tanan ang empleyado sang Comelec Bacolod, kag isa lang ang wala na expose sa natungdan. Pag nakabata natin ang tawag na inform nga mula din na maswab na siya, natin nga makancel kita sa atin na satellite registration. Today and tomorrow. Yes, today and tomorrow. So, depende na siya naman sa result naman sa swab test. Ma'am, bali sino nag-decide, ma'am, nga i-cancel ang Comelec mismo? Amo lang nga doon na protocol. Sa number 9, mga residente sa Dumaguete City nagpatigayon sa prayer rally kontra sa ginaplano sa karon nga Smart City Project. Tubtub karon parayon ang pagpanawagan sa pila ka mga grupo kag mga residente sa Dumaguete City batok sa ginaduso nga reclamation project nga magahimo sa coastal areas ng syudad bilang isa ka smart city. Kahapon, ang mga residente sa Barangay Tinago sa Dumaguete City ang nagpatigayon sa prayer rally batok sa reclamation project. Sila ang nagsindi sa kandila sa seawall kag ilagin pangamuyo ang hindi na madayon pa ang proyekto. Sa ilang palangabuhian amuman ang maapektuhan. Samtang sa Martes, ginpasabat naman sa City Council sa Dumaguete City ang M-Cuerpo nga construction firm may angot sa mga palamukutanon sa publiko. Sila ang ginmanduan man nga mag-appear sa council session agud ila masabat ang ini nga mga palamukutanon. Damlag pa, nagpagawa sang Senate resolution si Senador Risa Hontiveros kag nasaad diri nga wala sang record sa reclamation work ang amo nga firm. Sa number 8, padayon karon ang rollout sa Moderna vaccine sa probinsya sa Negros Occidental kag priority ang mga senior citizen. Napulo ka dose ang isa ka vial sa Moderna vaccine. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz sa kada vial sa Moderna vaccine nagadangat na sa tubtub 14 o 15 ang mabakunahan. Inibangod nagsagad na sa pag-extract ang mga vaccinator kag jutay ang mausik. Ang mga LGU sang Escalante, Cadiz, Manapla, Moises Padilla, San Enrique, Binalbagan, Victoria, Silay, Ilog kag Hinubaan ang nagbaton sa Moderna vaccine subong nga adlaw. Amo na ang aton nga number of doses, no? Pwede pa gani mag 15, no? Ang kada isa ka vial, pwede sagad na sa aton nga ng mga vaccinators mag-extraction, no, from the vials nga daw jutay gid ang aton nga usik. So that's the number of doses that we can administer, no? Sa number 7,
Parayon na pagdubo sa active cases ng COVID-19 sa isla sang Negros. Ginextend ang general community quarantine with heightened restrictions sa Negros Oriental. Matapos mag-peak sa masobra 2,000 ka-active cases ang bulan sang Hunyo, sa karon yara na lang sa 323 ang active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental. Kasunod sang madubo na nga dugang ang mga kaso kada adlaw, parayon man ang pag-ayo sa mga damlagpah nagpositibo sa COVID-19. 33 ang new recoveries kahapon kag 12 lang ang bag-o nga kaso. Gipahayag man sang pamuno sang IATF sa probinsya nga isa sa tikang agud hindi maliwat magsaka ang kaso sa probinsya amo ang padayon ng vaccination ilabi na sa vulnerable sector. Ginextend man sa karon ang general community quarantine with heightened restrictions sa probinsya bisan naganubo na ang kaso. Samtang ang Negros Occidental ang mayara naman lang karon sa 940 active cases. 72 ang bag-o nga kaso kahapon sa probinsya, kag 74 naman ang new recoveries. Ang Bacolod City naman nga may 24 new cases kag 30 ka recoveries, ang karon may 718 active cases. Sa number 6, si Bing o kun si Albi. Ini ang pamangkot kay Senador Juan Miguel Zubiri kung sino ang iyang suportahan sa mayoralty race sa Bacolod. Suno sa senador, pareho niya nga mga abyan si anay 3rd District Congressman Albi Benitez kag Bacolod City Mayor Evelio Lunardia gani hindi siya makapili. Amuman sini kuno ang nagakatabo sa iban pagid nga mga lugar. Ang mga nagakontrahanay sa isa ka posisyon pareho niya nga mga abyan. Si Mayor Bing ang ginapaabot nga magapa-re-elect para sa ikatlo niya nga term bilang mayor sa Bacolod, samtang si Benitez naman ang nagpahayag na sa niya interes nga magpapili bilang mayor man sang Bacolod. Gani para kay Zubiri, may the best man win na lang. At this point in time, let the best man win. Kung sinong piliyon sang atong mga kasimanhuada sa Bacolod City, we will respect. But as of now, they're my dear friends. Albi has been a dear friend of mine, and Mayor Bing is also a dear friend of mine. Sa number 5, mobile vaccination drive sa syudad sa Bacolod agin sugda na sa mga merkado. Ini nagalaom nga magapadasig pagid sang vaccination sang syudad. May report si Nico Delfin. Nag-arangka na si Vaxi, ang city bus nga ginasakyan sang katapos ang Bacolod Emergency Operation Center kag mga vaccinators nga personal nga nagkadto sa Libertad Public Market para mabakunahan ang mga market vendors sa Bacolod. Suno kay Mayor Evelio Lunardia, kabahin ini sang tikang agud mas mapadasig nga mapalabot ang COVID-19 vaccine sa pumuluyo, ilabi na sa mga market vendor kag katapos ang transport sector nga may kabudlayan sa pagkadto sa mga mass vaccination centers sang syudad. Kung magkatko sila sa vaccination center, may iba na ilatinion sa merkado, maapektuahan ang ilang income. So muna nga katuan na lang sila namon para hindi sila maistorbo. Sa muna nga prinsipyo pala, Muslim ko, if the Muhammad cannot go to the mountain, let the mountain go to the Muhammad. Kung hindi sila pwede, kami makadto sila. Para ang handom tagig nga mabakunahan ang pinakadamo nga pumulo sa siyudad sa Bacolod. Gani ang manugbaligya nga si Wilmarie Saraga, balik gileon sa pagbaligya sa idalom sang annex building matapos makabaton sang first dose sang Sinovac vaccine. Salamat man sa ila Mayuman. Na sila nagid mismo nagakadto direte chance nagid namon. Kapin sa 600 ka mga vendor gikan sa Libertad Public Market, Bacolod Central Market kag Burgos Public Market ang target nga mabakunahan pinaagi sa mobile vaccination drive sang Bacolod. Sandig sa record sang Emergency Operation Center, nagalabot na sa masobra 130,000 o kon 30 to 40% ang nabakunahan pinaagi sa vaccination program sang syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 4, wala sang Delta variant ang Negros Occidental. Kahapon nakabaton sang impormasyon ang Negros Occidental gikan sa University of the Philippines sa Genome Center nga may siyam ka Delta variant cases sa Negros Occidental
kag isa ka beta variant case. Pero sang gin-verify sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz ang ini nga mga kaso sa natungdan nga mga banwa kag syudad kag mismo sa barangay kung sa diin gin-report sila nagikan wala sang may naga-exist nga amo nga mga persona. Dugang pa ni Diaz, gin-check man sa probinsya ang mga specimen record. Ang natungdan nga mga specimen hindi nagikan sa laboratory diri sa Negros Occidental o kun sa Provincial Health Office. Nagpadala na sang report ang probinsya bahin diri sa Philippine Genome Center. None of it emanated from our labs, no, or the PHO. Number two, physical personal checks were done dito sa respective LGUs kung diin ang ila na alleged address based on the reports that came to us. Wala sang amo sina nga mga tao dito mismo sa sina nga mga lokalidad. So the barangays should be informed na ang atong mga information hindi matuod, and there's nothing to panic about, no. Sige lang, continue lang kita gyapon sa atong vigilance, ang diligence naton sa pagbantay. Sa number 3, nagapati si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga manageable ang Delta cases ng COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Lacson, halos isa na kabulan ang unang kaso sa Delta variant sa Bacolod nga ginswab sa dupang Hulyo 15. Ang ikaduha naman nga kaso halos isa naman kabulan. Ini siya ang ginswab sa tong Hulyo 19. Sunod sa kay Lacson, humalin sa among ation pagpanubo na ang COVID-19 cases sa Bacolod City. Ang importante nga mapabilin ang pagsunod sa health protocols. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, magapabilin ang protocol sa Negros Occidental kag wala naman sang dapat pa nga bag-uhon. Magapadayon man ang vaccination program bilang pagpangapin sa ikayong lawas kontra COVID-19 kag nagapabili naman ang vigilance sa mga banwa kag syudad sa pagpatuman sa mga health standards. Samtang sunod sa gobernador, may 30 ka mga sample naman ang Negros Occidental nga ginpadala sa Philippine Genome Center para sa genome sequencing sinigid lamang. First of all, let's analyze the status, no? The swab was taken July 15 and July 19. So that's almost 1 month or nearing 1 month. No? For July 15, this Sunday, 1 month na yan. For the July 19, next week, 1 month na yan. And we also know that from July 15 up to the present, the numbers of the Bacolod have been going down. No? So somehow it tells us that it's still manageable. Sa number 2, ginkumpirma sa Department of Health nga may duha ka taga Bacolod City nga nagpositibo sa COVID-19 Delta variant. May report si Nico Delfin. Isa ka 71 anyos nga lalaki nga taga Barangay Banago kag 32 anyos nga babae nga nagabuso nga taga Barangay Sumag ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Bacolod. Sa records ng Department of Health, wala sang history of travel ang mga COVID-19 positive nga lunsay asymptomatic. Naman po local transmission siya o... Well, we can assume that because wala man travel sila. Travel history ang babae, ang lalaki may upod siya sa balaya nga pero may gagawa out of town. Isa nakasuspect. July 15 sang nagwa ang resulta nga positibo ang 71 anyos kag July 19 naman nagpositibo sa COVID-19 ang babayi nga natalana magabunag sang lapsag sa Setyembre. Ang ila swab test result ang ginpadala pa sa Genome Center sa Manila kag matapos ang halos isa ka bulan amo pa kag nakumpirmar nga Delta variant ang nag-igo sa ila. Liwat nga ginkuwaan sang swab test ang mga COVID positive upod ang katapos ang ila panimalay. Ginpaidalom sa surgical lockdown ang ila mga balay. Ang pamatyagan ko daw pareho lang sang March 20, 2020 nga nag-abot ang COVID sa Bacolod. Kasi lain naman yung nga barya, lain niya nga putahe. So, ang konsilo naman na ini ang duwa ka kaso nga ini, yun na yung sila subong. Okay. Considering nga middle of July pa rin nakala swab sila, kag subong nakita naton for the past 2 weeks or so nagapanubo ang aton nga numbers ng COVID, may posibilidad, no?
ng posibilidad niya kasi wala sila masyado nakapanglaton. Pero of course, I'm not making that as a conclusion. Because nakulat kita siguro sa resulta pag isang iba niya yung submitter for genome sequencing. Napaidalom sa gihapon sa General Community Quarantine with heightened restrictions ang Bacolod, humalin Agosto 16, tubtob 31, sandig sa announcement ni Presidential Spokesperson Harry Roque kay Inas ang aga. Magluwa sa hugot nga pagpatuman sang border kag travel restrictions, pagpanghanda sang isolation facility, masupog man nga ginapatuman sang Bacolod Emergency Operation Center ang vaccination program agod nga makapangaman ang syudad sa mas makalalaton kag makamamatay nga variant sang virus. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Dose tanan ka mga persona nga close contact sa mga nagpositibo sa Delta COVID variant ang ginpang swab test kay Inasang aga. 3 ka mga puluyan gin-lockdown. Samtang sa Barangay Banago naman, ginsuguran ang pagrekurida bilang pagpahalong sa mga residente. Yaring report. Parang ini sa aton kasiguruhan, sa aton pagsakapamilya, sa aton kabuhi. Labi na gitubong, ngayaran na. Ari na sa Banago, ang Delta variant. May tricycle nga nagalibot sa Barangay Banago nga nagapahibalo sa mga pumuluyo nga may Delta variant na sa COVID-19 sa ilang barangay. Kay Inasang aga, nagsinapol ang mga opisyal sa Barangay Banago matapos mabaton ang report nga may isa ka residente nga nagpositibo sa Delta variant. Gintagaan sila sa instructions ng Bacolod Emergency Operation Center nga i-swab ang mga persona kag i-swab test ang kutob sa iya nga mga close contacts. Sunod sa kay Ruby Escobar, barangay health workers ang Banago, anom tanan ka mga close contacts ang senior citizen nga stroke patient ang ginpang swab. Mismo si Dr. Chris Orongon sa Bacolod EOC ang nag-swab sa pasyente kag sa iyang mga close contacts. Sunod sa kay Escobar, ang mga persona ang jutay lang ang close contacts kay wala nagagwa sa ilang nga balay kag yara sa isa ka subdivision. Natapos niya naman ang iyang quarantine sa iyang pagpositibo sa adtong Hulyo. Okay, so that's why na-contain gid siya if ever gid man. May close contact man siya dala siya nakakuha. Close contact lang sa'yo sa I think family or ano. Sa alin sagwa ma'am? Ang close contact niya? Wala man. Bali-bali ang kasi ang family ang mga close contact sa iban. Sa iba naman. Sa bali siya ang prone is tungod niya senior. Gin-lockdown anay ang ilang nga balay. Buwas ginapaabot nga magagwa ang resulta sa ilang nga swab test. Kung mag negatibo, balik na sila sa normal nga pagsinalayo. Sa Barangay Subag naman, sunod sa kay punong Barangay Rodney Carmona, isa ka nagabusong nga babae ay nagpositibo sa Delta variant. Ang iya sining nga bana, empleyado sa isa ka ospital. Ginriswab man siya, kagin swab test man ang anom niya ka mga close contacts. May nakatuan siya nga isa pagid kabalay, ganit duha tanan ka mga balay ang pang lockdown. Silang balay nila, so din swab tanan daw ang igatuan nila, pag ang nila balaging sil. Kung whatever result ng positive ng gate, ano to siya, isil-off ang ilang ang area to. Kasi ang mga kabataan, sige lagaw ko na to, ipasil-off na tayo kahit to base dapat na latan. Buwas naman ginapaabot nga magwa ang resulta sa ilang swab test. Ang pag-reswab sa mga nagpositibo sa Delta variant ang kabahin sa guidelines ng Department of Health. Kag sa tripping ni Ruming, weekend na naman buwas. Luyag nyo ba na magpalayo-layo pero hindi makapoy mag-drive kag wala sang masyado lakton? May natultulan kami nga lugar para sa inyo. Nakaibalo ka mo bala nga ang dalan halin sa Bago City pagkado sa Barangay Maaw kag pasaka sa Sitio Pataan sa Barangay Mailom ang sementado na. Auto, motor o kon bike pwede na makasaka dito. Mga 45 to 1 hour nga drive pasaka sa amo nga lugar. May isa dito ka camp and cafe nga napalibutan sang kabukiran. Dala na ang Mount Canlaon. May suba, may busay, may swimming pool, may kalanaan kag may cafe. Mga lugar nga ginapangita-ngita mo sa imo pagpalayo sa syudad. Pwede man magka-camping dito. Kung for the day lang, may mga cottages nga malayo sa isa kag isa para kamulang sa imong grupo o kon pamilya ang nagatuluparay. May mga Bali-inspired pagid sila nga mga trip sa cafe. Nagawon ta kamo buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Barb, sa unang mailom kabudlay na siya anang katuan nga lugar duhulong doon kay Kalaway sang dalan. Nakibot ko pagsaka to namon katahom isang dalan, tataway-taway isang biyahe. Dasig lang.
Na-improve na gid siya. Romeo. Kada ko sang kinalain sa una, i-compare sa una. Dahil sa may ilong bar, ang tawag nila nga sitio Pataan, may waterfall sa nangakilis sa kat. Sa una, kadbudlay sa kaon. Kalakat ko sa Pataan, nalayuan ko. Pero namin. Subong nga sementado, ang tanan kada sige drive kun haling ka di Bacolod via Murcia. Kasi layan Murcia, mga 45 minutes malapot mo na siya. Kagkabugnaw sa lugar Romeo. Amo na ba nakatahong ba? Bugnaw, may mga bukid. Nami sa mata. Yes, kag relaxing gid siya, especially kung makapoy subong mga buhi sa city stressful. Nami gid siya nga lugar. Paliwaliwa. Kagapoy ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.